Hi! Good day sa inyo nga tanan. So may ara ako subong gusto i-share sa inyo. And it is about happiness. Our life is a series of choices. Kag biskan ara pa sa imo ang tanan nga ara diri sa kalibutan, if you will not appreciate it or you will not choose to be happy about it, hindi ka gid ina mangin malipayon. So I have 3 things nga ihambal sa inyo subong kung paano mangin malipayon ang isa ka tawo. Number 1, do not expect too much from yourself or even to others. Kay kisa kung tamaan ta ka-expect or you will give too much expectation bala sa ila, ma-disappoint lang ta. Remember, nobody is perfect and everyone has their own limitations in life. Number 2, learn to appreciate what you presently have. Dako man ina nga butang o kung gamay man ina nga butang, you should learn to appreciate and learn to be grateful about it. Number 3, learn to forgive and forget. So sa aton nga panglakaton diri sa kalibutan, hindi gina malikawan nga may mga tawo nga maka-hurt sa aton kag makakosang kasubo sa aton nga kabuhi. Kung imo nga tagipusoon napilas man sang sina nga tawo o kung ina nga sirkumstansya, abibungla na lang sang pagpatawad, pag-insyende kay sang pagpalangga. Hindi nasagay lokita kay para mangin malipayon ka. Ang aton Ginoo gusto niya always happy ka. So be happy. God bless you.